Leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom Kita diri sa KLP, 49 minutes after 2 o'clock, 49 minutos, makalipas ang alas 2. Yari ang may importante ang kaiwatan dira sa Plazuela di Iloilo sa subong nga semana tubtob Hulyo 9. Sa Sabado, that's July 9, syempre, concert at the Plaza, ang inyong paborito nga weekend musical entertainment. Kag magabalik si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga fabulous band. Sa sininga musical event, dala nila ang variety of hit songs that are largely from the past years. Magasugod alas 6 sa gabi, so see you there. During the event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo mugs are up for raffle sa tanan nga mga patrons. Pagka next day, that's a Sunday, July 10, bukas ang ganahaan sa Latolda sa mag-a-attend sa regular Sunday Mass, las 11 sa aga. Pangamayuan tang ang aton ginaatubang nga global crisis magadala sa aton palapit sa Ginoo. Plazuela de Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa mga nagapangita sa pwede nga mapwestohan sa ilang mga negosyo, especially sa mga negosyong apektado sa pagtaas ng kaso ng COVID-19, ang Plazuela de Iloilo nagatanyag sa inyo sang The Green Tents. May siyam ka tents nga may kasangkaron 3x3 meters sampat gid sa inyong negosyo. Ini nga mga green tents ang nahamtang malapit sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Ang mga green tents kay ini ang perfect place gid sa imong negosyo bangod sa open air setting kag para malikawan ang paglaptas sa COVID-19. For inquiries, palig mag-contact sa kay Feby o kay Michelle sa telephone numbers 0906-106-5060 o kon sa 0936-489-2172. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And now it's time for our next story. Ginashare diri sa ato ni Jesus sa San City proper. Dear Tita Regine. Sa liwat, Tita Regine, ari naman ako, kaginatamyaw ko ang tanan ng mga listeners ng Bombo Radio, kag sa imo man tita. Kabayara ka sa maayo nga lawas, kagatagan ka pa ni Lord Jesus, sang malawig nga kabuhi, nga madamo ka pa sa mapalipay nga tawo, nga maka-uplift sang ilang spirit. Tita, ako ni Pasako, parte ini sa ako niya brother. Ang akon utod tita, tawag lang kay Manoy, tama kapisan magtuon. Bisa nagabantay na siya sang amon karbaw, nagatuon na siya, samtang nagasakay sa likod sang karbaw. Nag-graduate siya sa elementary, valedictorian, kag sang high school, salutatorian, kag sang college, cum laude, diri man sa bahin sang isa ka universidad diri sa Iloilo. And then sa another university, nagkuha siya sa mechanical engineering course, kag nakapasara siya sa board. In short, madali siya nakaobra kay damo ang nagakuha sa iya. Nakaobra siya sa Central Sugarcane, dito man sa Rojas, madasig ang pag-promote sa iya. Hasta nga nanging chief siya. Pagkapasar niya sa board, may babayi nga nagkadto sa balay. Kay nobya siya kuno sang utod ko. Kadali lang tita,
Nagpakasal sila, kag nakabata sila sang 5 kabilog. Sa iya ginaubrahan, tita, may ginpahalin siya nga iya tinawo, kay nakahimo sang sala sa iya nga obra. Nagdumot ato ang tawo, kag ginbantayan siya, kag ginbuno. Nag 50-50 ang iya kabuhi. Kamiya, ara sa balay, nga grabe pa ang amon nga kinadlaw. Mother ko, kag sisters ko, gulpi lang may nagtunda sa amon, nga ginbuno ang utod ko. Ti, nagpangamuyo kami, nga kabay, makaluwas lang ang amon utod, kay malayo man ang ilabalay sa amon. Hambal sang doktor, nga kung na-delay lang ang utod ko mga pila ka minutos, hindi na gid siya makaluwas. Apang na milagruhan pa siya, kag nabuhi pa siya, tita. Na loss of blood siya, kalayo pa abis ang hospital. Pagabot sa hospital, nagaturo na ang blood niya. Ti nahingabot pa nga matughungan siya sang dugo, kag ginoperahan siya, kag pasalamat gid kami sa Ginoo, kay nabuhi pa siya. Pag-ayon niya, nagistorya siya nga nangamuyo siya kay Lord, nga hatagan pa siya sang tsansa nga mabuhi, kay gagmay pa mga bata niya. Ti gin-grant man ni Lord ang iya nga ginpangayo. Balan mo, tita, 5 ang bata niya, ang 2 na patay, ang isa gin leukemia, ang isa gin trangkaso, kag complicated ang balatian. So 3 na lang ang nabilin niya nga bata, puros babae. Tita, so nag-ayo na siya, nagbalik naman siya sa obra niya, pag nag-apply siya pa Saudi, kay nag-boom gidto ang Saudi. Nabaton siya, tita. Apang, hindi magsugot ang manager sang Central nga maghalin siya, kay asset gid siya kuno sa Central. Gipasakaan ang sweldo niya, kag madamo nga privilege ang ginhatag sa iya. So, wala na siya madayon sa Saudi. After 2 years nga nag-ayo siya, tita, nag-practice siya shooting sang air gun sa kilid sang iya opisina, kay malapad man ang space, kag wala man to office, kay Holy Week gid to, tita. Pagpalupok niya sang air gun, nagbalik sa iya ang bullet, kag naigo gid siya sa iya guya. Natumba siya, kag ginbuligan siya nga dalhon sa hospital, pero DOA gid siya, tita. Wala gid siya makaluwas. Napatay gid ang utod ko. Daw hindi ako makapati, tita, kag nanugunan gid ako sa iya. He died at the age of 42. Tama pa kayang. Kag tama gid siya kabuo, tita. Kag mag-atubangay ka mo, mamangkot na siya kung kumusta ka na. Tapos, hipos na siya. Siguro malipayo naman siya, tita, sa pihak nga kinabuhi, kay wala man nabudlayan ang asawa niya, kay madamo man siya sang nabilin sa iya nga pamilya. Madamo sang properties nga nabakal, malapad nga duta. Ang iya asawa teacher man, kag nakagraduate man ang mga bata niya, 3 ka babae sa nursing, kag atutanan ang mga bata niya sa London, pati pamilya nila, kag ang iya asawa, permi man nagalakat, nagabakasyon sa mga bata niya. Kag siya lang dibilin, dira siya gastay sa isa man ka banwa sang Iloilo. Kay retired naman siya. Sang year 2020, napatay ang bayaw ko samtang naga-aerobics. Gin heart attack, kag wala gid sang bata niya ang nakapauli. Ti gin cremate kay pandemic gid to. Gin cremate na lang ang bangkay niya, pero negative man siya sa COVID. She died at the age of 76. Manoy, kung sa diin ka man, belated Happy Father's Day. Kabay malipayon ka na dira sa heaven, kay successful man ang tanan mo nga mga bata, kag madamo na apo mo. May you rest in peace. Tita Regine, hasta na lang diri ang malawig ko nga letter, kabay sa sunod naman, tita. Masako naman ako para sa first communion sa mga bata. Salamat, kag maayong hapon sa inyo tanan. God bless and more power. Respectfully yours, Jesusa, Sang City proper. Jesusa, thank you very much, Gid, in your busy schedule.
na-insert mo pa ang magsulat diri sa kasaysayan about your brother. And yes, no, kuna mo na ang iyan na lang nga hangganan sa iyang kabuhi, who are we to question ang will ni Lord, hindi bala? But I agree with you. Probably malipayo na siya sa piyak nga kinabuhi, wa ay manabudlayan ang iyang asawa kag ara naman napahamtang na sa maayong sitwasyon ang iyang mga anak. Well, I hope you are doing good, Ma'am Jesusa, kag gabay ga enjoy ka sa imong ginakalingawan dira ang pag-teach sa mga kabataan. Kakatechesis ka, ma'am, no? So, thank you very much, kid, and God bless you. Mga kabombo, sa inyo naman ng mga istorya dira nga basi tapos na or lapit na lang nga matapos, liyog ko pisan-pisan nilang nga matapos na ninyo ina, and then lakipin ninyo please sa mga pictures para nga namigid ang pagbasa natin sa mga istorya ninyo diri. May mga lantaw-lantaw kung bala kita, no? Samtang nagapamati sa inyong istorya. So, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write it down and send it to Kahapon Lamang Program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Joy, maga-contact ako sa imo, ha? Anytime. Well, for the meantime, tub-tub na lang anay kita diri. Siyempre, kita na naman kita, magabalikay naman kita buwas with another set of beautiful stories para sa inyo. So, thank you very much. Maraming salamat sa inyo for being with me today sa gihapon. Inyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang Program. Good afternoon and God bless.